Mayong adlaw sa aton nga mga viewers. Sa liwat, yari naman kita sa aton nga programa, ang Pagtuon Subong. Leksyon numero 5, nga sa din aton tunan ang pagka-tinugyanan matapos sa Eden. Sa liwat, padayon kami nga nagapasalamat sa aton nga mga viewers bangod sa mapadayunon nilang pamati kag pagtan-aw sa sining pagtuon sa aton nga leksyon. Kinapasalamatan man naton, Brother Rafi, ang aton nga ang tao sa tunga sining aton nga pagtuon sa technical side, no, nga padayon nga nagapulig sa aton nga programa nga mapaalinton naton sa mga manugpalamati sa nagkalain-lain nga lugar, di lamang sa sining duog sa Central Philippine Adventist College sa Negros Island, kundi sa bilog nga Visayas, Pilipinas man, kag sa iban pang lugar sang aton sang kalibutan. So, Brother Rafi, sa pagsugod, ginapangabay ka namon naton sa pagpangamuyo. Magaduko kita sa aton ulo para sa pagampo. Amay nga langit nun, amon tunan ang bilidhon nimo nga mga pulong. Kabay pa imo kami giyahan, tagaan sing paghangop. Kag ini nga mga pagtuon, magahatag sa amon sing kalig-on, sa amon pag-alagad, labi na gid sa amon nga pagka-tinugyanan sa sining kalibutan. Kabay pa amay, imo kami, imo man padalanginan ang tanan namon nga mga viewers, tanan nga nagasubaybay sa sining nga programa. Amen. Nga kami nga tanan mahimo nga instrumento sa pagpalapnag sa mayong balita. Amon ini ginaampo sa ngalan ni Hesus. Amen. Amen. Brother Rafi, may ara kita matahom nga titulo sang aton nga leksyon numero 5, ang pagkatulogyan matapos sa Eden. Ini nga pagtuon naton Brother Rafi, tama gid katahom kay sa sining nga pagtuon naton aton tun-an ang definition kung paano ang Biblia nagpaathagid kung ano ang kahulugan sang pulong pagkatinugyanan or stewardship, Brother Rafi. Aton tun-an sa sining leksyon ang biblical foundation sang stewardship both in the Old Testament kag sa New Testament. Kag aton matanaw ng implikasyon sini sa aton espirituhal nga kahimtang kag sa aton man sa misyon man naton nga padayon naton nga ginapalinton sa mga katawhan nga nagapamati sa aton nga programa, Brother Rafi. So aton tunan, Brother Rafi, ang sa pagsugod do sang stewardship. Akon basahon ang aton nga teksto nga sa lolohon bilang sentro sang aton nga pagtuon subong nga semana. Makita ini sa unang Tesalonica kapitulo 2, versikulo 4. Ang Biblia nagambal, kundi subong nga pinakamaayo kami sang Dios nga pagsaligan sa maayong balita. Sa amo nagapamulong kami, hindi nga nagapahamuot sa mga tao, kundi sa paghamuot sa Dios nga nagatilaw sang amon mga tagipusoon. So mo ini ang sulat ni Pablo sa mga taga Tesalonica. So ini sa New Testament ini. Pero ang aton leksyon nagsugod siya sa Old Testament. Old Testament kag makadto kita sa New Testament nga aton tun-an ang kahulugan sining pagkatinugyanan sa Old Testament. Okay. So sa sini, Brother Rafi, ano ang aton nga makit-an nga definition? Bala mo, Brother Rafi, before kita makadto dira, kinahanglan gid naton mathagan ang kung paano gin-define sa Biblia ang pulong stewardship kay kung aton tanawon, kung i-allow naton ang kaugalingon naton nga context karon, ang social context naton subong sa pag-define sang stewardship, makahatag ini sang control sa aton nga paghamok. Pero kung ang aton nga pagtuon na pasad sa kahulugan nga ginhambal sa Biblia, ini siya maghatag sang control sa aton kung ano gid ang matuoton nga kahulugan sang stewardship. So ano nakita mo nga definition sa Old Testament, Brother? Pwede ba nga ma-share mo ni sa sa aton leksyon ang pulong stewardship ini
may nagkaulugan siya sang damo nga kaulugan depende sa paggamit sang ini nga pulong. Pero mostly sa paggamit sa Old Testament ara siya sa context sang household affairs. Okay. Tulugyanan sa sulod sa panimalay. Panimalay. Gintugyan sa iya ang mga butang ga-manage siya sa mga butang nga ara sa sulod sang panimalay. Okay. Kag ang aton diri nga ehemplo parehas sang pagkatulugyanan ni Joseph, no? Sa dira nga siya gintugyanan sang panimalay ni Potifar Potifar. didto sa Ehipto. So amo ini ang konteksto sang usual nga context sang pulong tinugyanan sa Old Testament. Ara siya sa konteksto sa sulod sang panimalay. Okay, within the household. Okay, isa na ka prinsipyo nga makita naton kung paano gin-define sa Old Testament ang word ng stewardship. Steward, okay, stewardship. Kinahanglan ang steward yara siya sa sulod sang panimalay. Kag naghatag ka sang ilustrasyon nanungod nanungod sa kinabuhi ni Joseph. Sang ara siya sa idalom sang panimalay ni Potifar, Brother Rapi. He is a steward. Although he is a slave, di ba? Isa siya ka slave or isa siya ka sulugoon. Pero gintugyan siya sang Ginoo sa tanan nga mga propiedad ni Potifar. Makita naton ang example ni Brother Rapi. There is Genesis 39:4. And Genesis 43:19. Okay, versikulo 19. Kag yara pa ang 44 sa Genesis versikulo 1 kag 4 nga nagahambal siya nga ang steward yara sa idalom sang isa ka panimalay. He is one who is over the house. Tulugyanan. Tulugyanan siya. Sang iya balay. Okay. So man sa panahon ni Joseph man. Sa iya nga mismo nga balay, may ara man siya nga tong nahimo na siya nga gobernador, no? May ara man siya nga iya nga kagalingon nga tulugyanan sang iya kagalingon nga panimalay. So kung aton ini isgutan, Dok, no, may mga pulong karon nga pwede naton maaplikar nga maparehas sang ginhimo nga ari diri sa Old Testament. Makahambal bala kita nga may mga corresponding words man siya karon sa presente naton nga sitwasyon. Para sina kung imo abi may balay ka pero ikaw nag-abroad sa Amerika. Okay. Ginpaistaran mo lang ang balay mo. So ano ang tawag sina? Tenant. Tenant, pwede man. Mahambal maton mga pagkatinugyan sa aton nga panon. Mayordoma. Nga sila mismo ang nagapalakat, naga-manage sa imong nga propiedad, sa imong nga balay. Although hindi sila tag-iya, pero sila ang naga-handle sa tanan nga affairs sa sila nga sa imo panimalay. Kay nga amo ni ang context sa Old Testament nga ara siya sa panimalay. Labi na gid sa patriarchal period. Okay. Ako nakita dira, Dok, tungod kay sa sulod sang panimalay, sa isa ka panimalay, labi na panahon nila ni Abraham, no? Hindi siya parehas sang mga panimalay subong sa western bala nga ija. Ang biblical nga konteksto sang panimalay, kuan siya parehas sa Filipino concept bala nga extended family. Kag sa daan nga testamento sa Old Testament, pag magisgot ka nga panimalay, imo panimalay, apil dira ang kabtangan mo, hindi lang kay kabtangan mo, apil dira ang mga lupa mo, apil dira ang mga kabataan mo, panimalay ni Job, panimalay ni Abraham, panimalay ni... So apil dira ang package sa whole family, in which kung imo lang tawon, mas lapad ang iyang coverage kaysa pulong panimalay subong kung kaysa tatay lang kag nanay kag duha lang ka bata, no?
Sa Old Testament daw mas Halos tanan amo na nga ang pulong nga steward Oo. daw halos kada pamilya nga ma-mention sa Old Testament may ara siya nga tulugyanan. Tulugyanan. Oo, muna nga sa Old Testament dira siya nakabase ang pulong nga tulugyanan. Ambot sa imo kung amo na nga kung nga nakita. Ma-agree ko sina Brother Rafi nga tulugyanan ara mismo sa sulod sa konsepto sa panimalay. Kag isa pa nga nakita nako na Brother Rafi sa pagkatulugyanan mga kuan sila ini mga servant sila. Servant sila, may ara sila sang agalon. Okay? Like sa kay Abraham ang iyang ang steward may balaan naton nga ang agalon si Abraham ginsugo niya ang iyang sulugoon nga mangita sang babae asawa para kay Isaac. So sa konsepto sang servant makita naton Brother Rafi, hindi siya sa aton magmahambal kita servant subong daw drudgery bala daw idalom siya. Pero sa panahon sa Old Testament hindi siya hindi amo ni ang pagtanaw, but ang konsepto sini Brother Rafi nga ang servant is in complete control under siya sa ownership kag ang commitment, it has to do with commitment. Ang commitment sining servant yara lang gid sa iya nga agalon kag ang tanan nga luyag kag will sang agalon kinahanglan sundon gid sang isa ka steward. So muna ang kahulugan may responsibilidad siya. May responsibilidad. Ang kinahanglan masunod niya. Masunod niya Brother Rafi. So amo niya makita naton nga konsepto sa Old Testament. Actually ang aton nga lesson Brother Rafi nagahambal diri sang pipila ka mga kinaiya, no? Kinaiya sang tulugyanan. Anong una nga kinaiya ang ginhambal mo kaina may ara siya sang dako nga responsibilidad. Ang ikaduha ang isa ka tulugyanan nakahibalo kung ano ang gintugyan sa iya nga ining gintugyan sa iya ang nagapanag-iya sini amo ang iya nga ang iya nga agalon. Ang iya nga agalon. Okay? Nga ang ginatugyan sa hindi iya kundi so ara ginasayaw na una. Ara ginasayaw na una. Nga ang ginakaptan niya hindi iya. Iya na sang agalon niya. Okay. Kag ang ikatatlo diri ara ang ginatawag nga relationship of trust ang hambal sa aton nga ara gid ang trust nga sa diin in case nga ining trust maguba na ang iya pagkatilugyanan mga Brother Rafi matapos man. So amo ni ang makita naton nga konsepto sa Old Testament. So basi may ara ka pa igadugang Brother Rafi. So kanami nga konteksto no sang panahon man ni Hezekiah ang isa sa mga ehemplo nga ganatag dira amo ang pagpanahon nga naghari si Hezekiah. Tapos gin-appoint niya ni si Shebna bilang iya nga steward sa iya nga treasury. Okay. Then ato nakita nga kung gintugyanan kagali sa Old Testament ara dira ang connection between sa imo bilang tinugyanan kag sa butang nga gintugyan sa imo. Okay. No? So hindi gina unseparable gina nga kun anong gitugyan sa imo kinahanglan hindi mo ina pagpabayaan kay may ara gid nga connection. Unseparable ang pagkatinugyanan kag ang gintugyan sa imo. So makadto kita sa New Testament, Brother Rafi. Ano man ang sa paano nga pagiging ginpahangop sa New Testament ang kahulugan sa pagkatinugyanan. Kung atong tunan ng Old Testament, ang focus sa Old Testament more on the question of who is the steward, kung sino ini siya. Kung tan-aw naton sa New Testament, makita naton nga ini nga definition Brother Rafi. Ginpadayon ini nga definition sa New Testament. Gi-adapt ba na gi-adapt sa New Testament kag gindugangan, gipaathag. Mayara lang enlargement gamay, no? Enlargement ang tawag sa gidugangan pagid. Ano ang pagdugang sa ano nga pagiging dugangan sa New Testament Brother Rafi? Ining ang kahulugan sa pagkatinugyanan. Well, ang aton leksyon naghambal no nga ang gindugang diri sa New Testament amo ang appeal sang
espirituhanon, no? Nga mga butang Okay. bilang isa man ka mga gintugyan sa mga Kristiyano, labi na gid sa mga sumulunod ni Kristo. No? So, Amo na ang gindugang sa New Testament. Ang pagkatinugyanan. ang pagka maayo nga tulugyanan sa panahon nga ila i-aplikar sa maayo nga pamaagi ang pagtuo nga sunod nila kay Jesus Christ. So kabalota nga sa New Testament diri nagsugod ang Christian Church. Kag sa pagbiya ni Jesus Christ pag saka niya sa langit, wala siya sing lain nga gintugyanan, no, sang mga butang nga ginbayaan niya sa mga trabaho nga ginsugdan niya diri sa lupa. Gawas sang iya nga mga sumulunod, ang mga disipulos nga nagsunod sa iya. So kay kung aton lang taon diri, lain gid man ang konteksto kay sa Old Testament sa konteksto sang panimalay. Sa panahon ni Jesus, wala siya sing balay nga ginbilin, no? Wala man siya sing pagkabutang nga ginbilin sa iya nga mga disipulos. Pero ang pinaka-importante nga ginbilin ni Jesus, amo ang pagpadayon sang mga butang espirituhanon nga iya nga ginsugdan sa dira nga iya gipundar ang iglesia diri sa lupa. So amo na ang maayong gindugang sang konsepto. Nga konsepto sa bag-o nga katipan. Ang pagdugang sang definition gin-enlarge niya, gindugangan niya ang konsepto sang spiritual aspect sang meaning sang stewardship. Kag ang atong nga lesson naghambal diri Brother Lapi sa Tuesday kag sa Wednesday, stewards of the mysteries of God. Muna siya kag ang stewards of spiritual truth, in which hindi naton miini makit-an dito sa Old Testament. Why ka makit-an sini sa Old Testament? Old Testament more on sa household siya. More on sa household siya, more on material things. Pero sa New Testament, gidugaan niya not only material things but also the spiritual things, spiritual aspect. Kag amo ni ang maayong holistic na definition man sang ginatawag nga stewardship, na hindi lamang gali pagkatinugyanan sa mga material nga butang ang ginalantaw naton, kundi pagkatinugyanan man sa espirituhanon naton nga kahimtang, ilabi na ang atong relasyon sa Ginoo, kag ilabi na gid ang espirituhanon nga may kaamtangan sang misyon sang iglesia sa pagpalapnag sa mayong balita, Brother Rafi. Ano mahambal mo sini? Sa Mateo Kapitulo 25, kung aton basahon diri, versikulo 21, ang Biblia nagambal, ang iya aggalon nagsiling sa iya, maayo gid ulipon nga maayo kag matutom, sa jutay nangin matutom ka, padumalahon ko ikaw sa madamo sulod ka sa kalipay sang imo agalon. Amo ini ang isa sa mga palanggiran nga ginasugid ni Jesus sa iya nga mga sumulunod na nungod sa mga talanton, no? Kag ato nakita diri, pastor, nga ang pagka-steward sa Old Testament, sa New Testament, hindi lang nag-include sang mga butang nga ara na dira sa ila, subong. May mga butang nga gin-entrust man sa ila nga mga umalabot pa. Amo na siling bala nga labi na gid ang pagbalik ni Jesus. Gintugyan niya ini sa iya nga mga sumulunod nga kinanglan magbantay sila. So sa pagbalik ni Jesus, they will prepare for the future of Jesus' return. Sa aton pa, bisan ang pagbalik ni Jesus, ini gintugyan niya sa iyang iglesia. Ang pagpahibalo sa mga tao sa tibok kalibutan, ang pag-warning sa ila, ang pagpakilala sa ila, pagpangwali may tungod sa mga panghitabo sa kalibutan, ini gintugyan man sang Dios sa iya ng mga sumulunod.
So ano ang mambal mo sini? End time events. Kung sa kuan pa sa theology ang eschatological events gintugyan man appeal sa iya. So ara dira ang kung sa kuan pa ara dira nga bahin nag-broad ang meaning sang stewardship. Stewardship. Okay. So baamo ni bala ni Brother Rafi. Sa gitunan naton ang kahulugan sa pagkatinugyanan sa Old Testament. Nakita naton nga it's more on material possession, tangible things, yes. No? Mga butang nga makita. Apang sa pagtuon naton sa kahulugan sa pagkatinugyanan sa New Testament, nakita naton nga ginkuha man ina nga konsepto gindalaman sa New Testament apang gindugangan sa New Testament ang kahulugan kag gisulod niya ang ginatawag nga pagkatunugyanan sa intangible. Ang naghambal diri sa atong lesson, intangible things which are the spiritual, inhambal siya diri, spiritual possession. Kag isa sa mga aspeto sang spiritual possession amo tong ginatawag mga eschatological events about the coming of our Lord. Gintugyan niya ini sa iglesia. Kinahanglan atin man naton, kinahanglan responsibilidad naton ang pagpahibalo sini. So hindi lamang sina ang aton man ang leksyon man nato nagahambal the stewards of the gospel. So gintugyan man ini sa aton ang pagpalapnag sa mayong balita, gintugyan man ini sa iglesia, sa aton man kag ang Biblia ang aton nga leksyon nagahambal man diri Brother Rapi, stewards of the mysteries of God, in which the mysteries of God has been already revealed. Yes. No, gi-reveal na ni sa aton, no. And the mysteries of God is no other than our Lord Jesus Christ Himself. Kag may ara nga duha ka revelation. Kung aton mabasa, may general kag special nga revelation. So makita naton nga ang pagpahibaluman sa mga katawan na hanungod sa kay Kristo, nga siya amo siya maugid ang persona nga ginatawag nga siya ang misteryo. Misteryo sang Dios in person, brother. Ini siya isa ka responsibilidad naton nga ipahibalo sa katawhan ang nahanungod sa batasan kag karakter sang aton nga Ginoong Hesus. Amo ni Brother Rafi ang pagkatinugyanan nga dapat naton fokusan kay sa masami Brother Rafi kung maghuna-huna kita sang pagkatinugyanan more on sa material wealth and possession na lang kita naka-focus. In fact, sa iglesia mismo makita naton nga hindi lamang gali ini brother kay may ara pa nga spiritual realities nga ginaatubang man ang tao, hindi lamang sa material nga butang ang spiritual man. Kag diri dapat ang iglesia maga-focus Brother Rafi. Labi na to pagbalik sa atong Ginoong Hesus kinahanglan at timanon man naton. Ipahibalo man naton sa mga katawhan Brother Rafi. And I agree with you 100%. Amo na nga one time sa una may membro nga makabati lang sang stewardship seminar. Do hindi na siya ganahan mamati kay ang iya sa nga concept nga ari kwarta na naman ari lupa ta naman ni ang target ni na siya aton naman kung ano. Pero aton na kita nga ina nga meaning ara gid man na siya. Ari na siya brother. Pero amo na sila nga amo na siya ang primary nga meaning dito nga naka-angkor na siya sa Old Testament. Pero diri sa New Testament kung aton matun-an ang na-miss usually sang mga seminarian kag kita man siguro sometimes nga nagahatag man sang seminar ang pag-emphasize sining spiritual being steward spiritually, no. I mean gitugyan sa aton ang ini nga mga butang. Okay. Kag Dok, kung aton lang tawo no, kita labi na gid sa aton nga mga kauturan nga mga Adventista, no, nga mga naga-subaybay sa aton nga leksyon. Kung diin man kita sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan karon, hindi ang panglagyo naton kay ito siyempre nakaabot kita sa nagkalain-lain nga lugar sang Pilipinas o kung sa kalibutan ina tungod kung kaisa sang kakulangon sang pagpanyapi. Pero wala ina problema. As long as no hindi naton malipatan nga steward man kita sa pagbantala sa mayong balita. No? Ang aton nga role bilang steward will continue bisan diin kita. Amo na ang pinaka-importante. Kung diin ka man nagatrabaho nga kumpanya, ipahibalo mo ang mayong balita dira. Okay.
ipahibalo mo ang mga mysteries of God, which is in the gospel, in the life of Jesus Christ. Ipahibalo mo kay ikaw amo ang gintugyanan sina sang Dios. No? I agree. Kag kung ara na siya sa aton kay sa pagkakaroon akon lang obserbasyon, no. Madamo na nga sa siling mo kagayna gin-reveal na ang mystery, which is revealed in Ara na revealed na. the Word of God sa Biblia, in the person of Jesus Christ Himself, and even in nature. The mysteries of God, pwede natin mabasa, kag mabalaan ang mga misteryo sa Diyos. In which, although, ang Biblia, ang atong leksyon nagambal that nga, it's impossible for us to fully, understand everything. But at least, may ara Biblia, may ara nature nga mo magagiya sa aton. As gambal ko na, as I observe, no, madamo na ang mga tinugyanan nga wala na kaayo Nagatuon sa Biblia. nagapakigbahin sini. Wow, okay. Ining sulod sini. Sining pulong sang ining sulod sang Biblia. Kag ang mabasa naton sa nature. Mga kauturan gintugyan ini sa aton. Isa ini sa mga gintugyan sa aton. Kag amo ini ang gusto nga ipa-intindi diri sa nga meaning sang being a steward sa New Testament. Okay. Sa New Testament concept. Nga although ambot kay ikaw dok Old Testament magiga, although will you agree nga wala ini sa Old Testament nga concept ang pagkatinugyanan sa espirituhanon o kon ara man para sa akon ara man pero dili implied lang siya, not hindi gid siya pareha sa diri sa amo na siling diri sa area sang mission mo no nga although wala sang word for word nga amo na ari tugyan ko ni sa imo pero implied nga ang kamatuoran ara kag may tungod sa Dios. Okay. Ang kamatuoran may tungod sa Biblia ara sa ila pero diri sa New Testament ari gid diri damo gid ta diri ma-cite nga mga teksto nga gintugyan gid sa aton ining mga espirituhanon nga mga butang. Okay. So, I agree with you, Brother Rapi, na tanan kita gintugyanan, ilabi na sa misteryo sang Ginoo kay nga aman naghambal ang Biblia, we are the servants of Christ. We are the servants of God, Brother Rapi. So, kinahanglan makahibalo. Although ang mystery na revealed na, may madamo pa, Brother Rapi, mga tao nga way nakahibalo sini. Way pa naabutan sa may balita. Gani as mga tinugyanan sa as servants of Jesus Christ, it's our duty, it's our responsibility to tell others about Jesus Christ. Nga si Ginoong Hesus, pinaagi lamang sa iya. May ara kita sang eternal life. Nga pinaagi sa sa dugo sang atong Ginoong Hesus, may ara kita sang redemption. Ini nga mga mensahe dapat gid ipahibalo sa mga katawhan, Brother Rafi. Kay ini sila makaangkon man sang kaluwasan nga gintanyag man sa Dios para sa tanan. As people of God, Brother Rafi, dako gid ang atong responsibilidad nga tumanon naton ini. Let us remember na ang real life is not only the material things of this world, ang pag-experience sining material nga butang sa sining nga kalibutan, kundi amo man ang pag-experience sa espirituhanon nga realidad nga aton man mahibal-an kag aton man natun-an pinagi sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Kabay pa, Brother Rapi, nga ang mga katawhan sa Dios makahibalo sining pagkatinugyanan, matuod-tuod nga pagkatinugyanan, hindi lamang sa material nga butang kundi sa espirituhanon man nga butang nga amo mismo ang punto kag amo gid ang tumong sang kada isa sa aton nga kakinabuhi nga kalibutan. Any close comment, Brother? Lastly, ang pagkatinugyanan halin sa daan nga testamento, hasta sa bag-o nga testamento is a choice. Amo ni ang gina-emphasize sa atong leksyon, it's a choice. Kinahanglan kita magpili sini. Kay hindi kita ginapugos sa Ginoo. Kung hindi kita gusto, well, we have the freedom of choice. But being a Christian,
wala man ta sing lain nga i-choose kundi magsunod gid kung ano ang buluhaton sang pagkatinugyanan. Kay automatic na siya mo. If you choose Jesus Christ, if you choose to follow Jesus Christ, you choose to be His steward. Kay abyan, ikaw kag ako, mga tinugyanan sang Dios. Atong panumdumon nga ang pagkatinugyanan hindi lamang amo ang pag-manage sa mga butang, sa mga blessings nga ginhatag sa aton sang Dios, kundi ang pagkatinugyanan nagalakip man ang pagkatinugyanon sa mga espirituhanon nga butang nga ginhatag sa aton sang Dios. Amo ini ang importante nga butang nga dapat naton pukusan mga kaabyanan. Okay, busy kita sa tanan-tanan naton nga mga butang para sa kalibutan, mga padayon kita apang hindi gid naton dapat kalimtan nga tinugyanan man kita sa mga misteryo sang Ginoo, tinugyanan kita sa mga espirituhanon nga kamaturan, tinugyanan kita sang Dios sa iglesia na kita magapalapnag sa mayong balita. Close. So aton nga i-close ang aton nga prayer sa let us pinagi pray. pagampo. Dalay gon kag may gugmaon namon nga Dios, dako gid ang pagpasalamat sa imo. Bangod ka ikaw nagpili sa amon nga mangin espesyal nimo ang mga tinugyanan, stewards of the mysteries of God, stewards of your grace, stewards of your truth. Kabay pa nga ining mga espirituhanon nga realidad magapatik kag magapuyo sa tagsa-tagsa namon nga tagipusoon kapag hunahuna. Nga pagkinabuhi sa sini nga kalibutan, hindi lamang sa mga material nga butang, kundi sa espirituhanon man nga butang. Kaya mo ini ang matuod-tuod, nakahimtang matuod-tuod nga konsepto sa pagkatinugyanan. Madamo ang salamat Ginoo sa paghatag nimo sa amon, sa imbugto nga sa anak nga si Ginoong Hesus ikaw. Tani makaupod sa amon Ginoo samtang kami magapadayon sa pagserbisyo sa imo kag pagpadayon man sa pagkinabuhi sa sini nga kalibutan. Sa ngalan ni Jesus kami nagapangamuyo. Amen.